Solution yan, and I addressed it to DPWH na i-rectify ang lugar na yan. But yung solution nila is that cement barrier which is not even enough to stop a bus. Voluntaryo na nga suspend sa Valley Car Transit ang 12 pagid ka mga bus nga naupod sa prangkisa sang nahulog nga bus sa Banglid. Pero may mga bus pa sila sa lain man nga prangkisa nga parayon nga nagabiyahe halin Iloilo pa Antique. Handa ang tagdumalahan sang bus company nga nakabase sa Bacolod City nga magbulig sa himuon nga investigasyon sa otoridad. Maghatag man sila sa bulig pinansyal sa pamilya sang mga napatay. Sila man ang mga gasto sa pagpabulong kag pagpalubong sang mga biktima. Sa Good Vibes, inspector sang nahulog nga bus ang ginakabig nga baganihan matapos nga ginluwas ang kabuhi sang isa ka teacher. Pinakaulihi nga nakuha ang bangkay sing inspector sang Ceres bus number 6289 matapos mahulog ini sa Banglid sa Mayhamtik sa Antique. Ginakabig man siya karon nga isa ka baganihan. Ginistorya sa maestra nga ginkup-an siya sang bus inspector nga si Jose Glenn Javon Fandagani. Sang nahulog sa pilas ang bus gani wala siya matam-an. Makita pang isa ka text message nga ginapasapasahan nga nagasiling nga okay na ang teacher nga ginkilala kay Mika Marie Servano kag residente sang Barangay Fatima, Tobias Fournier, Antique. Nabutang man nga ang pagkupo sa iya sing inspector ang nangin rason sa iya pagkaluwas sa aksidente. May naghimo naman sa mga posters online sa pagpasalamat sa kay Fandagani sa iya nga ginpakita nga pagkabaganihan. Si Fandagani ang isa man sa 17 ka mga napatay sa pagkahulog sang bus sa Banglid. Ginkalipay man sa management sang Valley Car Transit ang ginhimo ni Fandagani nga sa pihak sang kritikal na nga sitwasyon iya sa gihapon nakuha nga unahon ng iban nga persona sang